Iloilo Newsline magadala sa mga impormasyon, issues kag balansing nga komentaris. Iloilo Newsline nagapangalagad humalin las 9 sang gabi tugtog las 10 sang gabi. Humalin Lunes tugtog Sabado. Ang Iloilo Newsline makit-an kag mabatian sa social media. Ini ang inyong nga mga alagad, Trixie Faith Gamarcha Diaz kag Johnny Yanson Diaz. Oras sa Pilipinas, impunto las 9. Mayong gabi Banwa, mayong gabi Western Visayas, mayong gabi Pilipinas. Kumusta na kamutanan? Welcome sa Iloilo Newsline. Update ninyo kami sa pagpangalagad sa sulod sang isa ka oras. Humalin na las 9, tubtob las 10 ang gabi. Please like, share, and follow our Facebook page, Iloilo Newsline. Kaya di gid mag-forget ka mag-subscribe kag turn on bell notification sa amon nga YouTube channel, Iloilo Newsline Majapon. Sa mga nagatanaw, nagapamati sa syudad kag probinsya sang Iloilo, Gimara sa Antique Aklan Capiz, Negros Occidental, Bacolod City kag ilabi na sa iban nga pungsod nga mga nagapamati mayong gabi sa inyo nga tanan. Sa mga kabataan, mga estudyante, okay lang online class nyo? Musta naman modular nyo? Hindi gid magkataka kay pandemya kita. Huping nga malampuwasan naton initanan. Sa mga pumuloyo, palihog i-observe naton ang health protocols kag hindi gid kamo mag pasaway no sa aton nga mga leaders kay na ginapatuman nila base man sa mga eksperto no sa pagtuon sa mga eksperto nga dapat i-observe nato ang physical distancing, ang pagpangugas ang kamot, ang pagsuksok sang face mask o kon maskara kag face shield. Hindi gid kamo magkalipat, hindi kita magkampante kay budlay na matapikan kita sang virus. Sa mga kabataan nga gapati sa ila ginikanan nga paano pa nga nagapauli kag mag-bless sila sa ila ginikanan kag sa mga old saludo gid kami sa Iloilo sa inyo. So kabay pa no ang mga kabataan naranada sa inyo nga balay hindi na kamo masagad pa linagaw pa da no kay mabudlay sagad pa kamo nga linagaw kay basi mabutang pa sa alang-alang ang inyo nga ikayong lawas. So dapat nga ara na kamo sa inyo nga balay magbisa kamo sa inyo ginikanan. Hindi kamo sagad pasaway. So kabay pa nga nagtingob na kamo dira tanan. Standby sa atong mga listeners kag mga viewers sa dugay-dugay, i-check naton ang Pag-asa. Ibaloon nato ng sitwasyon sang panahon. Kay na nag-ulan-ulan sang aga. Luyag ta nga mahibaluan na subong kung ano ang sitwasyon kag buwas para makapreparar ang aton nga mga listeners, ang aton nga mga viewers kung ano ang dapat nila nga pagahimuon. Sa mga viewers, listeners, palihog lang chat diri sa Iloilo Newsline. Padala na kamo sang inyo nga mga mensahe, sang inyo nga mga talamyawon kay amon ina nga pagabasahon. No? Palihog lang palabot na ninyo dire ang inyo nga mga mensahe. Yara na naka-standby sa linya ang Pag-asa Iloilo. Upod sa kay Engineer Michael Viola. Engineer, palihog standby. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Viola, mayong gabi. Mga nakikinig at narito ang pinakahuling update sa magiging lagay ng ating panahon.
sa susunod na 24 na oras. Ang northeasterly surface wind flow ang nakaka-apekto sa may dulong Hilagang Luzon, samantalang easterlies ang nakaka-apekto naman sa natitirang bahagi ng ating bansa. Kapag nga dito sa easterlies, ang probinsya ng Iloilo at natitirang bahagi ng Western Visayas, ay magiging mainit at palinsangan pa rin yung ating panahon. Aliban lang sa mga isolated na pag-ulan o di kaya pagpita at pagkulog, lalo sa hapon o di kaya gabi. Ang ihip ng hangin magiging mahina hanggang sa katamtaman na nagmumula sa Hilagang Silangan. At yung ating mga bibayang dagat ay magiging banayad hanggang sa katamtaman lamang yung pag-alon. Yung magiging atas ng ating temperatura ay mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. At wala po dito sa Pag-asa Illustration, Michael Viola, magandang gabi po. Oh, so buwas sa Engineer Viola, mainit sa gihapon. Why na sang ulan? Yes, po sir. Sa pag natin, mainit pa rin yung panahon natin. No? Bukas, kung may mapag-ulan man, ito isolated lamang na panandalian lamang po. Oo, pero why man sa kita sa weather disturbance? Wala pong mga sama ng panahon, LPA or bagyo po no, na ating namomonitor sa ngayon. Okay. Engineer Michael Viola, madamo nga salamat paagi diri sa Iloilo Newsline mayong gabi. Okay sir, wala akong gabi po. Iloilo Newsline Weather Update. Nabatian si Engineer Michael Viola. Ang panahon sa buwas, init sa gayapon. No? Grabe init. Ampay-ampay gini sa mga shake. Ilabi na gid sa aton nga buko, sweetie buko shake. Sa mga pangita, katuin nyo lang da sa Ceres Terminal ang sweetie buko shake. No? Ang sweetie buko shake, affordable. Oo, kag healthy pag rich in fiber and MCT siya kag improve yan na ang weight loss, heart health mo. Kag damo pag na damo madala niya. Oo, damo pag kagapin pa nga dan puro-puro. Halin na sa Joel sa Bukuhan sa Circumferential Road. Balan na nila nga daan ang paano nga imintinar ang insakto nga pagginawi. No, ang sanitation ang importante nga limpyo. Amo na nga magpreparar da ang Jules Buko. Ay grabe. Stricto nga da ng busing nila da. Ang ama kagamo nila. So amo na ang ginakuhaan man naton. Isa sa mga ginakuhaan naton sa buko meat. No, kag mga tubod. Amo na nga ilawan ninyo nga saburoso. Affordable, saburoso. So hindi kamo makalipat sweetie buko shake. Ara sa Ceres Terminal. 7 minutos na nakaligad sa alas 9. Dugay-dugay check nato ng hipis ng Santa Barbara Police Station. Major Raymond Siloso. May kangtanan ni sa ballistic examination sa mga na-recover nga pusil sa napatay nga BJMP jail officer kag sa duha ka soldado nga may mga suspect sa shooting incident sa Bangga Dama, Barangay Westi, Santa Barbara, Iloilo. Nga duha man lang silang may pusil nga moto ang ginsubject sa ballistic examination. Sa tatlo sila nga isa to ka kafgo, ang duha ka mga soldado, mga army, amo ini ang ila pusil ang ginsubject sa ballistic examination. Ibaluon naton dugay-dugay upod sa kay Major Siloso kung ano ang resulta kag kung kay sino to nga mapusil ang naglupok sa pihak nga bahin foreign national na sapwan patay sa sulod sang iya nga balay sa socialize sa double story Dika Homes, Barangay Balabag, Santa Barbara, Iloilo, kaina sang aga. Ibaluon man naton kung ano ang latest na investigation sa aton nga mga pulis sa Banwasang, Santa Barbara. Ang napatay na din nga foreign national ginkilala kay Michael Gillespie, 50 anyos, kag US citizen. Ang foreign national nasapwan na lang sang iya nga caretaker nga ginkilala kay ni Baldovi, 46 anyos, sa barangay San Jeronimo, Barotac Viejo, Iloilo. Ang mga pulis
sang Santa Barbara nag-request na for autopsy sa bangkay sang foreign national. Kaya mugid man na ang protocol nga kung mayara nga foreign national, hindi ka na magpangduha-duha sige dama ipa-autopsy mo. Kay laban-laban ang embassy, mangayo ginaya sang autopsy report, mangayo na sila sang investigation report. So amo ni nga ipaidalom sa autopsy ang bangkay ni sang foreign national. Kag mayara man nga na disgrasya sa motorsiklo, CCTV technician na disgrasya sa ginadala niya nga motorsiklo, patay gido. 10 minutos na nakaligad sa alas 9. Yara na bi sa atong linya si Major Raymond Siloso. Major Raymond Siloso, mayong gabi sir. Live kita sa Iloilo Newsline. Upod ni mo diri si Johnny Castrixi. Yes, Sir Johnny, no, mayong gabi sa pagpalamati sa Iloilo Newsline. Oo. Sir, una sa tanan, luyag lang naton nga mahibaluan. Kumusta ang resulta sa ballistic examination nga request ninyo to sa PNP Crime Laboratory Campo Delgado? So far, sir, no, na-receive na natin ining ballistic examination sa aton nga request no sa PNP Crime Laboratory 6 pag diri no na balaan naton nga ang tanan nga mga empty cartridge case ang .45 caliber pistol no na anong cartridge case naglupok lang gid sa isa sa pusil kag ini nag-alino sa pusil na na-recover natin mismo sa posisyon sa suspect na si PFC Esposo. So si private first class Esposo, siya malang ini ang may pusil nga 45 caliber pistol. Yes, Sir Gano, siya namang may 45 ang the rest no may tatlo kita ka subject na pusil na gin-submit for ballistic. Ang duwa sini puro 9mm pistol. Oo. Ang iyaya ka biktima nga pusil, ano to ganing pusilya? Jericho, no? 9mm? Yes, Sir Gano, ang iyasang biktima isa ka 9mm nga Jericho. Anong result? Sir John? Anong result, sir? Sa Sir John? Anong result sa pusil abito sa biktima? Na may araman nga result nga nagwa sa ballistic? Sir John, pasensya na ako, medyo hindi ko blurred ang sulod mo ang audio mo sa akin. Subong. Makabate. Subong daw, kumusta ang signal namon? Medyo hindi masyado, Sir Dan, pero ano pong kainyang tanong kami, Sir Dan? Oo. Siling ko, how about yung pusil sa biktima? So, ang pusil sa biktima, Sir Dan, ang maning Jericho 9mm, kada amuman nito ang duwa ka cartridge case for 9mm pistol, amuman siya ang ginhalina no, sa na-recover natin sa crime scene, nagalinaman sa pusil sa biktima. Positive man nag-match ang mga na-recover tong empty shell sa pusil sang biktima nga 9mm? Yes, Sir John. Dito man nagalin nag-compatible man dito sa iya sang victim. How about yung isa ka pusil nga 9mm sa ni Staff Sergeant na Sorolya? Ang ang iya sang Staff Sergeant Sorulya, so wala pa naton wala siyempre Sir John, wala na sing empty shell dito, only ang walo lang gid ka empty shell no. Wala ka empty cartridge case no nga na-recover dito, wala naman sang iban. Ginahulat lang nato no nga ipatan guro sa aton investigator mag-remind no sang GPR bla Sir John ang gunpowder residue examination kay wala diri na sa mga nakuha niya. So amo pa na ipabalik pa sa iya tomorrow kay para mabalaan naton kung nakalipok atong
Block 70 no na naka-issue naman sa kay Staff Sergeant Sorolla. Botang balon, why da maplastar sa report nga nakuha ninyo kung anong result ya sa pusil ni Staff Sergeant Sorolla nga gin turnover ya. Wala Yes, sir, dira no, indicate, sir. So, hindi kita ko wala makano Sir Jan. Wala dira mabutang abi ang kung anong resulta sa pusil ni Staff Sergeant Sorolla. Why dira Yes, Sir ma-indicate? Jan. Separate siya, Sir Jan. Kaya tungod niya separate man tong request naton. Mali na ulihi ato siya sa request naton, Sir Jan. Oo. So, why pa mabalaan kung nakalupok man tong iya nga pusil bangod wala pa sa result ang sa pusilya ni Staff Sergeant Sorolla. Ang una pa lang nga nagwa, iya sang biktima kag iya ni private first class esposo. Yes, Sir Jan. How about ang iya ka kafgo to nga si Silaw? Why sa iya sang pusil? Yes, Sir Jan, wala ni siya sang issued nga short terms kag according man sa aton nga mga witnesses, wala ni siya sang dalayang pusil pagkatabo sang shooting incident. Okay. So kung basihan ta sa recoveries sa mga empty shells dito sa crime scene, iya ka 9mm kag iya sang 45, ang tanan nga mga basiyo sang 45 nagmatch tanan sa pusil nga gin turnover o nakuha nyo sa kay private first class esposo. Yes, Sir Jan. Kag ang tanan nga mga basiyo sang 9mm nga na-recover sa crime scene nagmatch man sa pusil ni jail officer Senior Inspector Andro Laropay. Yes, Sir Jan, exacto. So why na sang empty shell nga nabilin nga pwede naton mahambalbi nga basi didto man naghalin sa kay Staff Sergeant Sorolla, Major Siloso. Kama din, Sir Jan. Siling ko wala na sang iban pa nga empty shells nga ginsubmit ninyo nga nabilin abi nga para nga mapaanggid ma-cross match sa pusil ni Staff Sergeant Sorolla. Wala na, Sir Jan, wala na sing ibang official. Only mga 5 bullets. So, ang isa ka 5 bullets yung 45 na compatible man to sa biya ni Sergeant Esposo. Kag ang isa ka metallic fragment, kaya di naman ma-test kay tungod niya ka tama na hig ka gamay sa iyang mga stations siya. Oo. So mahambal naton posible ayhan maka hambal kita nga nagduelo. Kama din, Sir Jan, nag-reload Siling ko mahambal naton nga nagduelo sila. May posibilidad, Sir Jan, nga nauna guro kalupok ang suspect tapos kasi nakarepalit ini nga itong biktima kaulihin. Oo. So may posibilidad nga nakapalupok ang suspect kag natumba ng biktima no sa paggabot na nila sa pusil kag sa pagatumba ya na puga ya pa ang trigger amo nang panawag nga sa medical legal sang una nga last spasm. Yes, Sir Jan, naka-recalculate pa siya pero daw great nga pag kaya ang left hand na lang nakakapot sa iya pusil kaya ang right hand ito daldaso na. Oo. Kay ini ang jail officer right-handed. Right-handed. Yes, ang victim is the right-handed. So amo to nga daw sa walaya pero daw hindi na siya makasangkol. Kay ang tuoya nga mo dapat na magkapot sa pusil may igo na sang bala. Yes, Sir Jan. So sa inyo nga mga presentar dito una sa paraffin negative sila tanan, ikadua sa ballistic ang nagpositive lang iya ka suspect nga si esposo ang pusilya lang kag nga nakalupok kag ang pusil sa victim ang duha waay.
Sir John, kung lang ako na wala pa rin issues of evidence ka na recover, no? Crime scene na so, umalig nito ang kita na nag-ampar na ang challenge mga suspect na nakapagpapagpapagpapag sa photo ng incident. Kung basihan tang unang statement nga gin-release abi ni esposo nga siya lang gid ang nakatiro, pero sa mga testigo duha sila abi ni Sorolya ang ginatudlo, no? So kung sa kay esposo lang kung basihan tang ballistic nagsanto siya, Major Siloso. Tama din Sir John? Hambal ko sa una nga statement nga ginbuy-an to ni esposo nga siya lang gid isa ang nakatiro sa kay jail officer Larupay. Pero sa mga testigo nagambal nga duwa sila ni esposo kag ni Sorolya ang responsable nga nagtiro sa kay Larupay. Yes sir. Utod noy. Nautod liog ko dayal. So nagapamati kamo sa kay Major Raymond Siloso ang hipis ang Santa Barbara Police Station. Ginaplaster naton ang ballistic examination kay isang nagdigad nga may nadlaw, ginplaster ta na ang paraffin examination, no? So diri naton ginaplaster sa Mayo ginatanaw man sa mga investigador ang mga posibilidad, no? Kay sila ini ang magapresentar man sa korte. So Major Siloso, pasensya nga nautod kita, no? Hambal ko kung basihan tang statement to una ni si esposo nga siya lang isang nakatiro kay nagguang ballistic kag nagguang ang paraffin examination daw nagsanto to sa ginhambal niya. May posibilidad man nga daw nagsakto siya, pero may mga ibansya, mga anak nga mga ginhambal nga daw contradict sa testigo ng mga witnesses sa issues of evidence nga na-recover sa crime. Pero kung ang duha ka testigo nga nag-corroborate ang ilang statement, nakita gid nila nga hasta si Sorolya may ara nga na ginaligar nila nga nakatiro. Hindi bla Major Siloso? Wala man siya na nagahambal na nakatiro siya, pero may nagahambal na nakita na nagakapot siya sa pusil niya. Sa pusil? Okay. So balaan nato ni kung ano gid man ang malakat sang kaso kay total ara naman na endorse sa piskalya ang complaint, no, ang reklamo depende na sa piskal sa pag-tanaw sa pag-evaluate kung ano gid man ang iya na nga makitaan, depende na sa mga presentation na ninyo Major Siloso. Yes, so no, i-copy farmers na to, no, ang prosecutor sa mga results ng laboratory examination na receive natin para i-up sa atos na piskalya to evaluate, no, ang kaso, no, nga i-file niya information sa ato niya korte. Oo. Sir, kantuan tani ang natabo bla sa Foreign National nga nasa Puan. Anong inyong investigation na di Major Siloso, sir? Dahil Sir Jana, regarding naman sa Foreign National nga nasa Puan na sa Madat, bali according na sa atong investigator, wala man siyang foul play tungod nga na lantaw nila ang lugar, daw natural death ang natatry ko tungod nga nagkasuffer na niya sang kidney problem according sa investigador natin. Pero sa initial nga nakita sa investigador nga daw way man sa samay nakita nabi nga pag linapta dito sa sulod sang balay kag sa initial nga pagpangusisa ya wala sang foul play, pero standard operating procedure ini nga nag-request kamo nga maipa-autopsy gid. Yes, sir, Jana, para pentesi natin ini para nabalaan natin kung anong cause of death, no, sa biktima. So, nag-request na kamo for autopsy?
Yes sir, ano na nato na requestan na natin kada ginakulat lang ato ng availability sa ating medical legal officer para mag-check ng autopsy. Recently, no, ang kadabar sa victim ara sa Sumo Funeral Home at siguro na nagpapalakad sa medical legal officer i-conduct ang medical legal examination. Oo. Why ni siya sa asawa? Ang pagkabalo na ako, according sa atong investigator, na ang iyang asawa do ara sa Amerikano, United States, ang magkano kasi ang iyang accounts. So why dira gali sa iyap ko der sa Dika Homes ang iyang asawa? So na-inform naman ko sa family ang asawa nga ato dito subong sa Amerika. Kasi nakabo sa iyang bana. Okay. Sir, katatlo nga insidente gid daw tingob ini, daw 3-in-1 ni subong. How about niyang CCTV technician nga nadisgrasya sa ginadala niya nga motorsiklo sa barangay Kamambugan na Santa Barbara? Anong ang latest investigation ninyo, sir? So, ano ni siya, nakabunggo ni siya sa isa island ang motor na ginadala niya kada dito no napatay gid ni ang biktima. Bangod sa patal nga pila sa iyang ulo. Yes sir, nakaagay ni siya sa patal nga pila sa ulo niya kada napatay gid siya. I see. Ano ang diferensya sa iyak kuno nga motor ha? So Dan, ano kunong diferensya sa motor ya nga wala na lost control sa? So wala kita kahibalo no, pero bakit siguro na miscalculate niya, nag-swerve siya kag nakaigo dito no kay ang insidente nakabo ini mga alas 11:50 sang gabi kan. So wala kita kabalo kung anong mga circumstansya na ang disgrasya ining biktima naton. While traversing gira sa may airport road naton from airport going home sa Bulilao, Mandurriao, Iloilo kung diin state. Oo. So, ang ngalan niya gali niya mo si Jetro Barada, sir? Jetro Baradas? Yes, sir. Ang ngalan sa biktima natin, si Jetro Baradas. Birthday anyos mo siya. May asawa at isa ka-petition. Oh, I see. So, posible nga dasig-dasig ang dalaga niya nga mamutong waya makontrol kagang sketch na ang kanyabi ang iyang nga motor na tumba ginsagnoy pa siya kag nakabunggo ang ulo ya sa island. So giningagaw pa dala sa ospital sa sanitaryo pero wala gid matabangan Major Siloso. So wala gid siya matabangan kag in-declare siya nga DOA ang iyang physician si Dr. Shirley Salvador. Major Siloso, madamo nga salamat sa tinion nga ginhatag nimo diri sa Iloilo Newsline. Yes, Sir Jano, thank you man kada ayong gabi sa salamat sa Iloilo Newsline. Pasensya kita medyo klaro ang atol ang sulod sa ako Sir Jan sa kasi kung on travel ako Sir Jan eh. So, no problem. Thank you so much, sir. Halong. Sige, sir. Good evening. Ngayong gabi. Basahon ta ang mga mensahe, be? Liog, be, basa na sa mga mensahe. From Los Gospel Claveria, good evening sa inyong tanan. Mayang gabi. From Neil Lori, Sir John, good evening. Shout out sa nanay ko, birthday na.
Birthday ya subo. Buwas. Buwas sa birthday ya. Happy birthday advance. Advance happy birthday dala sa kaya nanay nimo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday man kay Juliet. Happy birthday. Juliet Bautista Barido. Happy birthday. Saot na mo nga duwa ni Brian. Halin sa Sweetie family. Happy birthday. Halin man sa imo nga mga kinablusan. Julian Bautista de Silos, halin sa kayo sa mga utod nimo. So happy birthday ay Juliet da. Musta na da? Sa mga iban pa nga mga naga-birthday dira, happy birthday sa inyo nga tanan-tanan. So halong-halong gid di makalipat no nga i-observe gid nato ng health protocols. Okay? Iban pang mga mensahe be, liog ko. From Eddie Moriera, maayong gabi sa inyo. Watching here from Toronto, Canada. Mayong gabi. Sa kay Orly Cabalfin, present na. Are, may mensahe na. May lang pagpamati no, sa iyang pamilya sa Leon. No? Sa pamilya Cabalfin. Kay Sir Vernon man sa Amerika. Mayo lang pagpamati. Sa kay Sir Nard sa Sotaridona, kay Gingging Kanto Sotaridona sa ilang mga pamilya sa Kabatuan, kag Santa Barbara, mayo lang pagpamati, mayo nga pagtanaw diri sa Iloilo Newsline. Sir, musta? Buwas sa Sabado pa to no? Ang tournament. Mabala naton kung sino manghibabaw na di. So, standby lang kamo sa Iloilo Kisila Knights. Amo na ang sa tournament dira naton mabala na kung maga-champion giman ang taga Iloilo. So standby lang kamo diri sa Iloilo Newsline. Mayo man nga pagtanaw kay SB member Hernani Galvez kag attorney Hernando Galvez. Kag dira man kay SB member Eros Elevencione sa Jordan Guimaras. Iban mensahe basaha liog From Jasper John Linterna. Nag-send siya sang dog nga gambasang hi. Hello. Hello, may gabi. May gabi. Salamat gid sa pagtanaw kag pagpamati. Dira man sa Ceres Terminal, no? Kay nalto sa utility to. Amo na mga manami magpanglimpyo da sa terminal sa CR. No? Mayo gid. Kag sa mga Blue Guards da, mayo lang nga pamati kapag tanaw diri sa Iloilo Newsline upod man sa mga vendors, no? Kag sa mga porter sang series sa terminal, no? Salamat sa inyo nga pagkooperar dira sa management. Kag sa mga opisyal sang Valyacar Transit, madamo nga salamat sa inyo nga pagtanaw kapag monitor man dira man sa Banati, Barao Takbiho, sa maton nga mga listeners. Thank you so much sa UK kay Tutong kag kay Nonoy sa Sales. Mayong gabi Toto Riles dira man sa UK kag kay Mary, no? Thank you gid. Kay nang ating sa Gimaras, no? Kay Doc Ronida, kay Linlin, sa mga nagapangita sa veterinarian, mag-injection sa inyong ido, mag-immunize ang inyong mga kasapatan. Ara lang da si Doc Rone Galia sa likod sa provincial capital ang ilang balay. Naga-home service man na siya. Kadtuin nyo lang palihog. Kag hambalin nyo nga ako naghambal sa inyo, nagsugo. Nga kadtuhan nyo lang da para nga magpa-bulong kamo sang inyo nga mga ido. Hindi kamo magkadto sa mga nagpulo pakilala veterinarian nga wala man nakagi eskwela ha.
halong gid kamo. Oo, basi poison nila imo iddo or mga sapat nyo da. Oo, mabudlay. Kadtuin nyo ang rehistrado nga veterinarian para may kasiguruhan ang inyo nga mga kasapatan. Kag sa mga nagapangita man sang priska nga isda, kadtuin nyo nan si Nijima kag si Digol dira sa cruising patio sa Dueñas sa Iloilo. Pangitaan nyo kundi ng tiyanggi nila ni Nijima kag Digol. Kaya itudlo gayud ka muna nila. Kaya ang ilang isda adlaw-adlaw gapangumpra sila didto sa istansya. Mga priska mga isda nila pili lang mong pisogo, may blue marlin, may ara pa naman lagko ang mga isda no? Nga ginabaligya sila sa pwesto ni Nijima kag ni Digol sa Dueñas, Iloilo. May lang pagpamati kay Major Jose Ray Pabalan kag sa iya nga mga tinawo sa Dueñas sa police station. Kag kung luyag nyo magpa print sang tarpaulin, printing no? Tarpaulin no nami oh. Oo, morning sa likod namon. Nan, iyan isang graphics computer. Ara na da sa Mulo, tadlong gina sang Bureau of Fire Protection sa Mulo. Sagwa lang sang lungwin dang establishment. Ara da ang graphics, pangitaan nyo si Sir Manny Sanoy, kagang iyang asawa, sila na da nagaman sang ilang negosyo. May printing press da sa, no? Insigida pag hambal nyo printing ka muna sang sang tarpaulin, insigida print out yan na, i-layout yan lang na sa computer, dugay-dugay, ara na, no? Kung gusto nyo man mga souvenirs, mga mag dirabi o kung ba printa man kamo sang t-shirt, ara man da kay Sir Manny Sanoy electronics na. Pero kung gusto niya manual ya, dito kay Engineer Aligain kaysa kay Ma'am Gladys Aligain nga pariente nito Orly Cabalfin sa nga Leon. Okay? So sa mga listeners naton, ka mga viewers, sa mga pamangkot kung paano magpalawag, ari ang number 0929-254-4135. 0929-254-4135. Okay? Si Atty. Peta Miliesa nga nagamonitor, si Atty. Moreno, thank you so much. Si Vice Mayor Paul Vincent de la Cruz sa Nueva Valencia, kag si Mayor Mamani Galila sa Nueva Valencia, sa Buena Vista kay Mayor Eugene Reyes, kag sa iya dang staff kay Flo Herbias, mayong gabi sa inyong tanan. So standby. Kay i-check pa nato ng ibang pagig nga mga mensahe sa kay Hyber Oro sa Cavite. Ay Alma Barrera dira man sa Manapla. Thank you gid sa pagtanaw. Kag sa kay nang Padang, tita mo Padang? Oo, kag sa mga tao pagig ka sa Victorias, kag kay Katkat Kumbok, kay Manang. Sa pamilya Yanson ka pamilya Novera sa Victorias, mayo lang nga pagapamati. Pamilya Plaga, pamilya Ighara sa Bacolod. Thank you so much man sa pagtanaw, no? Kay Arlan Galila, kay Nonoy Arlan. Mayong gabi sa kay Detda, kay Jojo Sikyo sa dekada 90 sang St. Joseph School Ihas Disos, branch na sang Ihas dito sa San Miguel Hordan, Guimaras. Mayong gabi sa inyong tanan. Kag sa batch 84 sa Manapla Elementary School, mayong gabi. Kag batch 88 sa Manapla National High School. Batch sa 84, 85 sa Manapla National High School, mayong gabi man. Kay Ma'am Perlin Sikito kag si iya mga utod dira sa Manapla, mayong gabi. Ma'am Perlin ni sa kuha ni Commission on Audit. Musta na, okay lang ka mo. Check nato na ang report ni Danny Villasis nagikan sa Guimaras. Kay may barangay kagawad to kag tatlo pa kaiban nagpasampok to sila but sakto gid man ang informasyon nga nabato naton, nagkaladakpan
Ikaw ang kagawad ka, ikaw pa yan nagpanguna da. Ha? Kag nagumpisa na kaina sa pagpangbakuna ang San Lorenzo Municipal Government. No? Nag-umpisa na sila kaina. Amo man dito sa Catalino Nava Provincial Hospital. No? Nag-umpisa naman ang pagpangbakuna nila to sa mga frontliners. I-check nato na report ni Danny Villases. Dan, go ahead. Yes, John. May 4 ka mga persona naging pandakop sa makatapos ang San Lorenzo Police Stations sa pangunaman sa sining nga Cebu Police nga mo si Police Lieutenant Gania nga ang ining 4 ka mga persona naglapas ini sa PD 449 o kung ang pagpauwak o pag-illegal na pagpauwak sa bayan niya sa Barangay Aguilar, San Lorenzo, Guimaras. Ang report nga itong silingin natin ng subong ngayon yung mga suspect na ini kilala sa Leonardo Galpo Isler, 54 anyos ang edad sa Barangay Aguilar, San Lorenzo, Guimaras. Ang pangalawa, amo si Manuel Tabaosares Tabugo, 69 edad sa Barangay Aguilar man sa Gyapon. Ang pangatlo, amo si Jory Ferrer Gayatela, 45 anyos sa Barangay Gaban sa Gyapon sa Banwa sa San Lorenzo. Ang isa ka Barangay Kagawad, nga amo si Salvador Tabugo Igalio, 61 sa Barangay Aguilar, San Lorenzo, Guimaras. So sa report na ato nabaton sa Bayan San Lorenzo Municipal Police Station nga ining 4 ini na dakpan sila nga nagapauwak sa manok na gikabig ining isa illegal nga pasampok sa muyang lugar. Nakuha dito ang bet money nga naglabot ini sa mga 148 pesos, 5,148 pesos, 5 ka manok nga hulo, 3 ka units ng motorcycle, 1 ka Honda, 2 ka Honda, sa sini ang 1 ka Suzuki. Ginatiman pa kung sino ang gapin niya sini. So sa mga ebidensya, amo ang 5,148 pesos na bet money, 5 ka manok, fighting cocks ng hulo, 3 ka units ng motorsiklo. So ang katusong sang kaso, ang talang nga ini arestado. Dahil sa ang kustodiya sang San Lorenzo Municipal Police Station. Nagpauwak gali sila Dan? Ang mastermind among barangay kagawad? Kamagan, kaya ang ilasin nga po na nagpauwak sila? Napan sila na nagpauwak lang, pauwak si manok. Why sila daw? So wala lang sila yung COVID? Oo. Medyo yung mudi nga susa ko siling ko daw so wala lang yan sa ilang COVID. Oo. Ang 4 subo aron na sa kustodiya sa San Lorenzo Police Station dyan. Kaya naman, at yung confirm kayo na sa kay Police Lieutenant na Georgie Gania nga nangin drug cleared na ini sa tong ang 12 ka mga barangay San Lorenzo, kaya sinambat pa yung report ko nga naging drug cleared na ini, confirm niya kayo na nga naging drug cleared na ini sa effective sa tong February 17, 2021 ang nabilin nga 4 ka mga barangay. Kaysa itong naligad nga mga bulan, 8 sa itong cleared, kag ining uli sa February 17, na 4 nga nabili na cleared naman. So totally, ang 12 ka mga barangay sa Banwa sa San Lorenzo, nangin cleared na ini. Kagin confirm sa kung kayo na ni Lieutenant Georgie Gania ang pulis ang amo iyang Banwa dyan. Regards mo lang ko kay Hippie kay Lieutenant Gania. Yes, so Lieutenant Georgie
ganiya. No, Now, okay ganiya. naman sa Benavista, ako man nagpipilihantan si, if you remember, Art Castel Jr., kay na silang sesyon, I'm sorry, daw na deliberate na bilang araw na ini sa second reading, atong sinigin na follow-up bilang proposed ordinance pati sa regulate ng sound. Gusto naman kinat sa kay Honorable Arthur Carra Jr. nga aprubahan na kinali partially kay bangod nga mga ginapang panatublag, pang stam lang pila sa mga provision. Oh. Pero kinakabig nga nga sa second reading. Kaya posible by next session sa April 8, kaya sa nga semana aron na kita sa Holy Week ng bahin. So sa April 8, posible ng ordinance, yung proposed ordinance, mag-aprobahan na ini. Kasi ini yung ordinance regulating the use and operations of sound systems, video key, and karaoke equipment, and the sound producing devices, and any act or licenses as might affect the home education, motoblas ng kabataan ng eskwela Nga naga-online. doon seating of students in the municipality of Benavista due to the pandemic. So, bilang duwa na ini, bilang araw na sa second reading kayo na, posible nga sinasaling ko na by next month of April, laban-laban nga ma-approve na ini, maging isa na ini ka-ordinansya. So, once nga mag-approve na ini ka-ordinansya, limitahan na ang pagpatunog ng sound sa mga equipment o mga bagay na magkapatuglag sa kalinong labi na sa mga kabataan at sa mga senior citizens dyan. Now, ano ito ganyan makabuto? Pati sa na to? Pati sa? Ang siling na kon, kayo na, hindi, mayara nga bakuna to sa San Lorenzo. Sa Catalino Nava Provincial Hospital, may atuman to. AstraZeneca man gali. Oo, kabang yung mga sound sa ako, hindi magid ka. Masyado ka klaro, no? Oo, tayo subong. Okay na? Daw Okay, okay na? Okay na, sulod dyan. Okay. So, mas mayo ni Dan. Kaya nakaumpisa naman kamo sa pagpangbakuna dira sa inyong mga frontliners sa probinsya sa Guimaras, Dan? Yes, ang sa province of Guimaras, no, aparte sa ang inamimuto sa bakuna dyan. Yes. Okay, sa bakuna, sa province, lagi tayo India, no? Pero kayo na dito sa San Lorenzo, nag-conduct sila sa pagbakuna kayo na. Sa mga informasyon, sa diin, may mga 20 ka mga senior citizens atong ilang again bang pakunahan kayo na sino man sa napasang report na kay Mayor gahong mayroon at sila nga muwak nga kung plabuton pagid no nga mga funding abi o kung mga vaccine nga mga bakuna nga plabuton maybe this year no ako ka matimpos ang mga dapat pagbakunahan sa bayan niya sa San Lorenzo. So, ang bayan tingin ang moto, una nila naging pangbakunahan sa magiging sa report niya ito na paton. Galiman ka mas last time ito kundi atong report niya 10% out of sa total population sa San Lorenzo amo ang pagbakunahan. So, 30,000 ka mga tumuluyo, 10% mo, so mga 3,000 ang dapat pabukunahan. Pero tungod na sa limitado pa no, ang mga vaccine. Bayal, abi ko ng mga bakuna, so 20 lang anay, may harap na plabuton sa sining mga inadlaw dyan. Okay. So, muna ako nakuha ng mga report sa bayan niya sa San Lorenzo, apon to pasalamatan kay no ang mga katapok ng San Lorenzo Police Station,
Dariman sa kay Lieutenant Joji Gania, nga dito malaki na nga nag-gentleman. Kag, of course, ang pinamangkat ng mga opisyalis man, kag mga nag-observer, o kung nag-attender, no? Mga coordinators, kaya na. Dito iya sa bayan sa San Lorenzo, probinsya sa Guimaras. Salamat yun, no? Kay Pariflo Hilbias. Thank you very much, sir. Sa moment niya pag-support naman sa amon sa bayan niya sa Iloilo Newsline. Thank you very much. Kag, of course, kay Parigari Calzas, nag-iwag sa atin nga matikit sila. Kaya nga tiayon kay Dr. Calzas, nga nagkakapatid naman sa may araw tudan sa Iloilo. So, sa Japon, dali Villases, sa Guimaras nga mga balita para ini sa Iloilo Newsline. So, mato ang report ni Danny Villases na gikan sa Guimaras. Liyo ko, basa sa aton nga mga mensahe. Sa mga listeners naton, kag sa mga nagatanaw, palihog kamo, chat sa Iloilo Newsline. I-like nyo, Dason? I-share and follow. Pwede kung gusto nyo mag-private chat, pwede man sa messenger or mag-text. Pwede ka mo padala sang comment ninyo, dira. No? Basta sa mga mayo lang, nga mga tinaga, why lang kita sa mga malain nga mga tinaga na da, no? Palihog lang gid. Chat ka mo, padala ka mo sa inyong mga mensahe, kung sino i-shout out nyo, no, pwede manada, hindi blabe. Magtalamyawon nyo, pwede manada. Padala ka mo, no, diri sa Iloilo Newsline. Kag kung gusto nyo, mag-text man, ara man 0929-254-4135. Pareho na di sa ginabasa ko bla. 0929-254-4135. Okay? No, basa Liog B. From Manolita Sibongga. Good evening pa. Shoutout sa Negros family. Sa Negros sa family Brillantes. Si Servandel. Kag sa Kailia sa Duha, Qatar. No, mayong gabi. God bless. Mayong gabi from Harriet Alvarado. Good evening. Mayong gabi sa mga taga-Saraga. Mayong gabi dira. Mayong gabi man sa kay Sir Manny Sanoy nga naga-monitor na sa dira man kay Melrose Pinida sa Cebu. Kay sa dekada 90 kay Laarne de la Cruz, kay Hernando de la Cruz Galvez, attorney, kay Dim Salvani, kay Mayor Emmanuel Galila sa Nueva Valencia, kay Senior Master Sergeant Francisco Lindero, kay Duli Director Jesus Per Javines sa Calabarzon, Maribeth Ganancial sa Nueva Valencia, kay Orly Cabalfin, Torly, sa mga kabro yada sa 511 Naval ROTC sa WBCST. Mayang gabi lang si Torly dito subong sa Manila. Kay Cheryl Daliva, kay Eric Binyas, Ibon Banses, Sofia Aguirre sa La Paz, kay John Kapulot, monitor, ay Ronald Doctora dito sa General Santos City, ay Major Sinona Pansito sa Philippine Army, Ramos Kida, mayong gabi, kay Josie Lagman, tagiyas ang Eager Farm, sa mga itlog, nagapangitadas ng itlog, kay Eros Elevencione, SB member sang Ordan, kay Ma'am Jovita Fuego, maestra ni taga Saraga, kay Ana Perez, Juliet Teyet Mustada, ay Arlene Diquilla San Dumangas, ay Sir Jeff De La Cruz, may expert ni sa parte sa mga design na parte sa computer, kay Josely Laison, Alvin Dinis Arabang, El Nimonyo sa Arevalo, ay nang Merly Hinya Lopez sa Guimaras, ay Christy Radney Hortiliosa sa La Paz, Rene Grande ay Rene Abordo. Musta na ka mo? Ermalin, ay Engineer Domanil, ay Melky Igkaw sa South Cotabato, GC Carlos, ay Randy Diquilla sa Gasakainis Barko dito sa Japan, kung kapuli na.
ay Gigi Gumbok sa Victorias, ay retired police officer Mercader Lambarte, retired investigador ni sa una sa Buena Vista. Angelica Tapalya, ay Randy Lasa sa Kalinog, Geraldine Gumban, kay Rica Cabalonga sa Cordova Cabalonga family, Cordova family, Bautista family, subong man sa Talavera family, sa Villanueva family. Kumusta na kamo? Lunasco family na nagatanaw no sa Iloilo Newsline. Salamat gid kay Yel San Jose sa Metro Manila, Esteban Gabasa sa Rojas City, si Allen Aquino, arakada partner sa Haro, ay Dorlena Margarico, Romar Marquillero, tagiyan isang landscaping ni. Kay Nono Gatorian, kay Sir Gatorian sa Gimbal, kay Sir Aye Castañeda, ay Ronnie Granja Sanduiñas, Joe Pinida, ay Ma'am Diana Sikinya sa Dingli, ay Nini Joylyn, ate mustana ni ay Sir Pipo dira sa Pavia, ay Arling Gallego sa Hordan Gimaras, ay Ma'am Lida Apuyon sa Bacolod City, GC Caballero sa Carles, Nitzel Sanchez sa Bacolod, Senator Disilia sa Antique, kay Miles Manaay sa Manapla, kay Gingging Relota sa Tigbawan, Melanie Escobar sa Hordan, kay Ma'am May Rago Castillo sa DSWD, kay Friend Charles kay Lavinia Cajel sa Manila, Christy Gallo sa Calibo, ay Pamilya Yanguas sa San Lorenzo Guimaras, kay Mere Carnet din kamo sa Arevalo, upod sa kay Dr. Da, ay Roger Patricio ara kamos Bacolod, Jeno Madhay dito ni Luzon, Jima Villanueva, kay Barbie Rosa sang Nabitasan Kapitani, Helen Dolorosa sa Bacolod, Bert Ladera, Carmela Dona Lastimosa dito ni sa Manila subong, kay Attorney Piad Mark Piad, kay Tata Castillo sa Manapla, Linda Daraog, musta na ma'am, kay Mike Gaitan, Bert Salaya, Juaw Masculino Sola sang Uton, apo na ni Taito ni Masculino, Charlie Dignadisi dito sa Riyadh, upod si Joy Tamayor Labordo dito man sa Riyadh. Mayang gabi da sinyo. Roger Mar Socaldito, Joseph Teruel sa Bacolod, Rolen Farrell dira sa Mandoriao, Forel, Jaime Cabag, Sir Ramel Oy, Analisa Dignadisi sa Gimbal. May harap pa mo be? Damo? Harap ba? From Ellie Daanoy, good evening sa inyo, pre. Maninoy mo na. From Orlica Balfin, 8,000 plus naman ang daily new cases ng COVID-19 sa Philippines. Amo yung pinakadako? Oo. Sa Manila, subong? Oo. Record breaker ni subong. Bantayan ta, kay dugay-dugay, pabati tayo na. Riyan ay ang mensahe ni Governor Art Defensor sa mga pumuloy sa probinsya sang Iloilo. Mga kasimanwa, ini si Governor Toto Defensor. Liwat kita nga nagapanawagan sang inyo padayon nga kooperasyon sa aton away batok sa COVID-19. Base sa Executive Order No. 183J, padayon nga ginadumilian ang paghiwat sa mga pagtililipon, pero sang birthday, kag fiesta celebrations, kag haya sa patay. Likawan lang anay ang pag-imbita sa mga bisita magluwas lamang sa inyong malapit nga himata o kun upod sa balay. Ginapahanumdom man naton nga ang pagkadto kag paghiwat sa mga excursion sa mga beach kag inland resorts dapat limitado lamang sa mga katapo sang pamilya. Ginamanduan ang management sa mga resort nga mag-monitor kag ipasiguro nga ginasunod sa mga bisita ang minimum health standards. Padayon man sa gihapon nga ginadumilian
ang pag-inom sang makahulubog nga ilimnon sa pampubliko nga mga lugar. Sa mga nagatrabaho kag nagakadto sa mga merkado, magsuksok kid permi sang face mask kag face shield kag magdistansya sang indi magnubo sa 1 ka metro sa inyo kaingod. Hindi pagkalimtan nga yara lang gihapon sa aton palibot ang COVID-19 virus. Gani, dapat gid kita maghalong. Dumdumon gid naton ang 3 ka M, magsuksok sang face mask kag face shield, magdistansya kag maghugas permi sang kamot. Kinahanglan naton magbinuligay agud matap na ang padayon nga paglaptas sang COVID-19. Si Governor Arthur Toto Defensor. So amo tong panugyan no sa inyo. Kagabay pa nga sundo nato nina. May ginposting kami dira no video na sa mga basurahan la, garbage case. Ang valor yan na 5,000 tanawan nyo be. Kasi makachat ka mo. No? Kung valor gin man na 5,000 ang isa na ka basurahan kay amo nang hambal sa nagdigad ni Engineer Noel Hitchanova sang aton siya na interview no. Kay mga 380 na ka mga garbage case mo ang baklon be magtag 5,000. Oo. Tikita mo to basurahan? O, dako daw na mo. Gid, kag miya, pagit sang mas nga, pagtapos mo, throw, maging plant na siya. Wala ko ano pangalan niya. Oo. So, tanawan nyo lang nada, no? Tanawan nyo. Kamo evaluate, be? Ang gimbutahan mo da expectation versus reality. No? Para makita ninyo, kamo panghimbis kung nagakaangay ginman sa 5,000 ang balor yan. Dire kita mga kabyanan. Sa nadakpan bala ni nga naga pamiki sa nga lisensya, sang driver's license, kay nadakpan ni sa entrapment to. Kaginhambal ni sa nga babaye nga naga-order siya, nagapahimo siya sa mga driver's license dito kuno sa Manila. Pero ay malawag kung diin gid sa Manila. No? Way malawag. May mga na-recover pagid siya nga isa ka piki pagid nga driver's license. Sa mga nahatagan na sang sining babae nga taga Bingawan. Kung mahimo pa lang surrender nyo ang inyo na piki nga lisensya. Kay mabudlay na, no? Mabudlay na nga ano matabo na sa inyo sa ulihi. Base lang hindi na kamo kagawad bla lisensya bla. Honesty is the best policy. Nan. Amo na imo nyo. Ti na pakigangutan ta si Attorney Gaudioso Hidospan, ang Assistant Regional Director sang LTO. Kay siya ginikaina ang nag-assess man sa atong nga mga pulis. Kag paminsar kung paano ma-entrap ang nagatindog as fixer sang mga driver's license. Ginbutang niya pa ni sa iya Facebook mo. No? Kung sino da abi nga mapabulig magkuha lisensya. May nagpakuno-kuno man ang iya nga panukot ni sa driver's license. Abi nyo kung pila, kung proof 7,500. Ang non-prof, 6,500. Hamakon mo na. Yari si Assistant Regional Director, Gaudioso Hidospan. Pang LTO services. Alam mo, yung access ng LTO services, advertise nila online. Kang natinulong makatilayin siya ang professional license. For up to the 7,500. Direktani, direktani ko nung nila, hindi siya kung patilayin sa inyo, direktani makakuha ikaw sa professional license. So, muli, kung mag-training siya ng code, or natipangan ng code, so, dito sa akin siya, kung chance ko pang person na installers, lahat
documents. So, saan din sa ka-personnel na i-contact mo ang chat na conversation nila para dito kung picture nila sa tagagawin o kahapon na kasama ay nagpapantay mo. It's still for the facilitation ng driver's license. Sa substitution, nag-request tayo sa documents, mga ID, mga certificate para na pag-pinatid sa Manila, at bakulitan ito sa nagawin natin dito sa Manila, wala ito kung dito yung back ng license. Kaya muna ang transaction ko na. So, pag-nahusang napatigayin kami, nag-prepare kami sa mga kaya natin ito na ilang dito na personnel. So, na-coordinate kami sa Haring Police, sa ICPO, intelligence unit sa ICPO. So, muna, natigayin nito ng Captain Operation, Domestic Map. Ini si Elvin Berman, na taga-Bindawan, siya. Anong ngalan niya, Director Priok? Ang ngalan niya si Elvin Berman. Spell out the Director? Elvin Berman. Elvin? Babae? Yes, babae niya. 25 years old. Oo. Taga-Bindawan siya? Well, ang ngalan niya, Bindawan. Ang nagpagilong na sa break sa ating construction period sa material. Oo. Pero, madugay na kuno ini nga ginahimo niya, Director, saan ginusisa niyo sa? Well, ako din sa police investigation ko na. Last year ako na ginahimo, before siya ng pagmakay na kapatigayin sa ng pinsil sa transaction, ang pinin, at ano sila ang pinsin ng kalitin siya, before kayo ng So madamo na galing nga transaksyon nga nahimo niya kag ang isa ka lisensya, driver's license, nagabili sang 7,500. Yes, muna ang 7,500 ang nag-post daw sa 6,700. So, the transaction ay illegal. May fiction transaction. Pero ngayon nga, kita rin sa grabe. Na-locate kung sino ang nag-obragid sang sinang ang driver's license nga gina ang connection niya Director Hinduspan. Wala po din sa yan, dito yung nag-nabot sa Manila. So, sa Manila, coordinate po sa tanang yan na nakuhaan pag i-set natin ay kapidahin naman po ang presentation dito. So, wala kami description dito. Pero, sige na natin description. In fact, liwas sa tayo na sa yan ang fiction activity. May na-recover kita sa i-association at kantangyari isapagin sa case license sa yung control, no? So, nag-ibang sa kapila pero hindi ka may magkakabisip ang salit na alkala sa hindi. Yes, Director, kadula-dula ang signal mo? Oo, okay. So, butang balon na ano nga kaso ang file siya, Director? Siyempre na, minsan na kung ang 16 na isipin sa bola sa RA, ang pag-falsify sa mga documents, amo na sa? Oo, sa RA 1945. Okay. May kantanan na yan ini, isang nagbigat, ito nga may nadakpanan nga piki, may kantanan siya yan, ha? Yes, ang nadakpan ito natin sa rin sa naroon, ito yung dito nila sa ito, yun yung certificate nila na connected na sa ito kalita, no?
ay di sila laksan ng tapos ng dito sa probinsya Taro. Natakpan nito sila nga may search ng record system ng niluwakas sa kabilo ngayon. Siguro nag-delivery pa. Oo. Hindi sila, masay na, kung basta kapitihan ito yung centralized. Pero, hindi position ng ito sa ating ang system nila, power ang nagkakapit. Oo. So, ayaw man gali ginasugid gid kung diin dampi sa Manila, gina-obra ang nga piki nga driver's license. Why do ang hanggal lang na kontakto nila na forward ng mga kapilot lang data ng mga aplikasyon na rin. Kada garimit ito sa partay, kaburo yung mga bilang sa mga paratiya. Si Assistant Regional Director Gaudiuso Hiduspan. So mo to ang istorya kung paano na-entrap ang hining babae nga taga Bingawan, may bata pa ni sa galing Isakbilo. Ti ginhimo iya ang pangabuyan ang hining pag nahimo siya nga fixer sa pagpamiki ni sa nga lisensya. I-check nato nanay ang aton nga COVID update opo kay Trixie, no? Kay hibaloon ta kay grabe ang pagtimbuok to sa nga mga na-infect sa Metro Manila. Ara na. Iloilo Newsline COVID Update. Here the COVID update. Philippines source is doh.gov.ph. New cases 8,773. New recoveries 574. New deaths 56. Total active cases 99,891. Total recovered 580,062. Total deaths 12,095. Philippines pa lang to. Nagtaas na gid. Western Visayas ya? Western Visayas source is wvmc.uh.gov.ph. Total active cases 1,615. Taas na. Total cases 26,900. Recoveries reported today 43 plus. Total reported recoveries 24,503. Deaths reported today 0. Total reported deaths 776. Worldwide source is worldometers.info/coronavirus. Total coronavirus cases. Mate ka mo kabataan ha. Sa mga kabataan naga pinasaway sa mga barangay official sa ilagi ni kana naryo tanwan yung COVID sa bilog kalibutan. 125,555,043. Nag-match siya sa date 25. Total deaths 2,758,995. Total recovered 101,372,045. Kita niya, hindi mo sagad pasaway. Iloilo Newsline COVID Update. Singit ni mga kabyanan ang parte ni sa ordinansa nga sponsor ni Third District Board Member Palabrica. Parte ni sa pag-ulikid sa mga buhi nga baboy kag mga karni sa baboy.
na depinsahan ng probinsya sang Iloilo kag siyudad sang Iloilo. Nga hindi kita masudlan sang African swine fever nga mga na-infect ng mga baboy na. Ti gina dipinsahan subong sa nga probinsya. Pagi ini sa ordinansa nga sa bagay ara naman na sa Department of Agriculture galing daw riiko lang ni board member Palabrica. Kagin plaster agin stipulate ya pagida ang mga penalties kung hinali nga madakpan ikaw. No? So yari si Assistant Secretary Attorney Hansel Didulo sa ASIC for Visayas area sang Department of Agriculture matapos nga ginpagigangutan naton siya kung kumusta ng kampanya parte sa ASF kung free kita sa giapon diri sa ASF sa Western Visayas kag hindi lang diri sa Western Visayas hasta sa Central Visayas. Yari si Attorney Hansel Didulo. Well, ako nagpasalamat gino kag comment ko gid si SP Matt Labrica sa iyang lihok. Actually, that is in line sa memorandum order naging pagawa sa Department of Agriculture signed by our Secretary William Dar. Wherein nga nag-request kami sa tanan ng mga provinces, municipalities, and cities for the creation ng task force against ASF. So tama gina ang iyang ginobra, that is in consonance sa memorandum order naging pagawa sa among Department of Agriculture. So ang ginbutang dira nga wise nga livestock carrier nga makasulod sa probinsya kung wise nga certification nga free sa ESF. That is correct. Again, that is also in line sa amon nga mga regulasyon subong nga ginapatuman sa Department of Agriculture. Kung basihan mo, Johnny, ang aton color coding nga map ang Pilipinas sa ASF, nagpakita dira nga ang mga green zones para sa aton, hindi dapat magsulod ang mga baboy or products alin sa mga red zone. So, butang balon ng mga infected area. So, tama na siya. And also, sa said memorandum circular, nagabutang man dito nga dapat may mga fine man. So, nami kita dito naman sa province, kay ilapit nagbutang sila sa mga fines, mga multa, sa mga mag-violate sa among ordinansa. So, butang balon nga ining ginapasar nga ordinansa ni board member Palabrica, gina-practice na ini sa mga quarantine officers sa mga naglalain nga mga pier sa Western Visayas sa ASIC Didulo. Yes, correct. Ako naging strengthen lang sa among ordinansa nga itong ginaobra sa subong. Gin-adapt nila ang aton nga national nga policy, dala nila diri sa local nga level. So that is very good para ina sa aton ng mga farmers at mga agricultors diri sa probinsya sa Iloilo. Oo. May ara na nga mga nagkaladakpan abi nga wala sa mga certification nga nagadala sa mga ang mga livestock o kon mga karne sa nga baboy pakadto sa Western Visayas nga nagapalusot lang may nagkaladakpan na. Well, kaduro-duro na, especially sa aton yung veterinary quarantine officers, sa Katiklan, dari sa aton sa may Iloilo International Airport, kasang gabiyahe pa sa una nila. And then, sa ibang mga ports, tulinada na Johnny ang kwan, ang aton nga na-confiscate, kaya ginadispose nato nila, ginalubong nato nila siya. Oo. Ginabulubanta mga pila na katonilada ASIC Didulo ang mga nakuha na confiscate nga mga karne. Hindi na ako sure sa atong data, pero kung ang pamangkot mo kung may nadako, duro nakikita ng dako sila. Especially na ang mga pasalubong doon. Mga casino, mga process meat. Sa mga dagko, mga health, of course naman ito sa mga veterinary officers, kami na-recorded ang certificate ng clearance nila, ng disinfection. So kung wala sa clearance,
ginapabalik namon nila and ginapa-secure gid sila sa certificate of disinfection kung di nagali ng ilang mga baboy. Pero kung halin ka sa red zone, na-negotiable yun. Hindi siya dapat man sunod delikado. Okay. So sa Subong, makakabig na to na Western Visayas, free pag kita sa gyapon niya sa ESF. Yes, actually, predict kita. Sa Visayas, under my area of jurisdiction, buwa pa nila sa region ang wala pa ESF. Ang region 6 and region 7. Yes. So, green zone kita. Oo. So, mas mayo ini. Asik Didulo, madamo nga salamat sa impormasyon ginhatag nimo sa Iloilo Newsline. Base maipalabot ka pa, Asik Didulo, go ahead. Johnny, thank you very much for this opportunity sa Iloilo Newsline. Thank you nga talagang sa opportunity nga kabalo sa ato ng public. Kaya to unite, bululigan sa niya kay kadako sa industry ang professional ka, hindi ko dapat magsunod ang ESF diri sa Region 6 and 7. Thank you so much, Asik. Madamo nga salamat sa kay Assistant Secretary for Visayas Area, Attorney Hansel Didulo. So mo tong iyang ilang nga ginahimo ang pagbantay sang Mayo sa mga pier sa nagkalain-lain nga pier diri sa Western Visayas kag sa Central Visayas. Sa mga listeners kag mga viewers namon, palihog lang like, share sa Facebook page sang Iloilo Newsline. Kag subscribe palihog sa YouTube sang Iloilo Newsline. Nalihog ko, tamyaw. Sa mga membro sang Hordan Gimaras kami, maayong gabi. Maayong gabi sa inyo nga tanan, no? Salamat gid sa inyo nga pagtanaw kag pagpamati. Kag diraman sa mga grupo ni Jofel Cercado, no? Maayong gabi kay sa mga taga Hordan, no? Sa mga taga Hordanda, taga San Miguel, sa pamilya Gamarcha, pamilya Istember, pamilya Ganhe, pamilya Galia, no? Pamilya Ganancial, kag sa mga Gimaras nun, mayong gabi sa inyo nga tanan. So, way na kita sa tinion? Oo. Dugay ba? Bantayin nyo lang kay Matay. Up kita ni sa isaman ka naga-live o. Dugay may tay. Up kita tos Gimaras. So kung may mga mensahe, may mga balita ka mo dira, palihog lang text sa 0929-254-4135. 0929-254-4135. Thank you so much sa kitanay naman kita buwas. Kitanay naman kita buwas. Diri sa Iloilo Newsline, last 9, last 10. Kung may mga badlag o madamong balita, makaulo extend kita. So ini ang inyong mga alagad. Trixie Faith Camarche Diaz. Kagako naman Johnny Yanson Diaz. God bless us. Madamo nga salamat sa inyo nga pagpamati kag pagtanaw sa Maninay Magdalena ka salis kag Maninoy Tami. Mayo lang nga pagtanaw kay dira manggali kay Nimia Marquillero kag sa mga kilala nga shout out ya. Mayo lang nga pagtanaw kag pagpamati. Madamo nga salamat sa inyo nga pagpamati kag mayong gabi Pilipinas.